Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:18 at oras mayong udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon na Balita Banat Bulig, no? Daligi lang kay nagpilit siya. O sige. Sa mga kaaksyon tang nagpamati na sa sining udto, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig, no? Mag-inop na lang kita mga kaaksyon sa sunod sang
Duha ka oras sa pagpangalagad sa aksyon na balita banat bulig. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa sining odto? Kapanyaga na, katsibog na sang palanyagahon. Kabayon tanga kung wala man lang sang kalantuan, dapat magpabilin sa inyo tagsa ka mga puluyan. Never na kita nga magbuwa mga kaaksyon kung wala man lang sang dapat kag importante nga kalantuan. No? Pero kung may importante nga hindi gid mapaiway, sige go kag maghalong lang. Balon lang sang face mask, face shield kag social distancing ang himuon ta kung malarga kita sa sining odto mga kaaksyon. Okay, kabudlay kung kaysa mo nga magsalig kitabla. Kapin pa ang Negros Occidental daw gahara-hara plus ang Bacolod. Ay oo, daw gahara-hara sila no sa COVID-19. Ay pwede. Sige sa mga kaaksyon tang pamati na sa sining odto, happy panyaga sa inyo tanan-tanan. Sa mga kabaranggayan kag kapurokanta, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon na balita banat bulig. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, steady pulse lang, especially sa nagapangita sang kinawala. May mga areas daring daw nagbalik kita sa sitwasyon nga hindi magklamo, no? Ay, pwede. Kabudlay kung kaysa, no? Hindi mo ni maintindihan kundi ng COVID-19 nagapanago, kundi siya makita, kag kundi siya masalapuan, no? Sige sa mga kaaksyon ta sa probinsya, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, kag sa oriental side naman, dito sa Negros Oriental, may pilaman ka mga areas nga nag-lockdown man dito sa Negros Oriental. Bangod sining sige-sige, nga pagwa sang COVID-19, ay pwede daw gayuhom ka lang mo, daw hindi mo maintindihan, no? Samtang sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga riyon sais, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw punta sa aksyon na Marlon Hinubia. Pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental na kaligad nga tuig nalampuwasan na sa kadamuon nga na-record kahapon. Naglampas na. Ay, ogid. Kung nag-example, nag-total ta last 1.7. Subong niya daw kadalaga na sa 1.8. Ay, pwede, no? Example pa lang na. Ay, pwede. Sige, aton hibaloon na karon kag isa-isahon. Pero ang pinaka-latest ang San Carlos sa Quiapo na may madamo, daw nagasunod ang Kabangkalan, no? Ay, pwede, no? Ara sa top 5 man ang syudad sang Himamaylan kag syudad sang Cadiz. May pinakamadamo nga kaso sang COVID-19. Do hindi mo masampagaran. Ato ni balaon na karon kay aksyon na Marlon Hinubia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, sanggunian panlungsod nagpasar sang resolusyon nga nagapangabay nga tunan ang Ivermectin nga posible bulong kontra COVID-19. Kagiban pang mabalita karon dugay-dugay sa Bacolod City Government Center. Aton hibaloon mga kaaksyon samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. BCPO Task Force Market Disiplina nagsugod na sa pag-operate sa 3 ka mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod.
Samtang sa balita naman sa reaksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office, Task Force or Task Group QI nakakuha na sang CCTV footage van kag Starex ginatutukan na. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, pagpangutod sang kahoy sang Department of Public Works and Highways o kung DPWH sa Granada Alangilan Road, may permiso gikan sa Barangay Council. Samtang sa balita naman sa special assignment supod kay Aksyon Artay Hupon Task Force Disiplina sang Bacolod, nagumpisa na sa ila operasyon batok sa mga pasaway nga mga drivers sang PUJ kag mga bus diri sa syudad. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotik, arestado ang duwa ka mga persona pagkatapos ang 13 katuig ngayon silang nagapangatubang sang kasong concubinage sa among syudad. Samtang sa balita nasyonal naman, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Commission on Human Rights o kung CHR, nagapila nga ilakip ang mga preso sa mga dapat matagaan sang bakuna batok sa COVID-19. Media dapat malakip man sa A4 priority list sa bakuna kontra COVID-19 suno sa Presidential Task Force on Media Security. Nagmaki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diri man sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aton hibaloon karon dugay-dugay upod sa balita sa News Center with Aksyon Eden Abuso. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Ulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigilamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang ragat chibog ng halos kalabanan, ang iban sinigahimos pamansang tigpalanyagahon nila. Welcome na dre sa inyo sining palatuntunan, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook Live. Plus ang inyo sining mga mensahe, ibutang lang ninyo dra kay tirahon taina karon dugay-dugay. Sa mga ka-Aksyon Tabaya website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph, kag sa mga ka-Aksyon Tabaya YouTubers by Aksyon Radio Bacolod, sige, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita samtang raga chibog ng halos kalabanan. Ang iban sining monitor nagahunay-hunay na nagapahunay-hunay sa sining udto manti Webes manta mga ka-Aksyon sa sining pizza 15 sweldi gali subong. Daw nalipat ko, swelde subong, no? Pizza 15 subong swelde ina ko may bilin. Sige, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa mga ka-Aksyon tayo. Padala lang mga mensahe ninyo. Kay tirahon tayo na dugay-dugay. Sige, daligin lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistier sa sining adlaw sang Webes ika-15 sa bulan sang Abril tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 1, liwat 38 and 1. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos, sige sa mga kaaksyon tang nga nagapamati na, daligi lang ha, kay iplastar ta ni Mayo ha. Pang tamyawon ta na mga nag-likes kag nag-share sa aton sining nga programa. No? Naunahon ta niya na yung mga nag-likes kag nag-share ha. Mga mensahe ninyo, ibutang lang dira kay tirahon ta ina karon dugay-dugay, no? Sige, daligi lang kay ma-likes man kita kag mag-share sa aton sining nga programa. Ayos. Sa mga kaksuntahang mga yara pa plastar pa kag ang iban sini plastar kag nagahimos pa, no? Daligi lang kay parang matigayon naton ini. Sige, ari na. Tirahon ta na. May lang pagpamati sa kay Percy Ortiz Tiayon. Salamat gid Madam Percy Ortiz Tiayon. And Enrique Castilla Iligan, may lang pag-monitor kay Nar Christian Haruda Binal. May lang pagpamati Jose Talunan, Madam Virginia San Antonio Olpenda, ABAG, no? Kay Catherine Doca, may lang pagpamati. Remar Biranyo Lingoste, kay Sonia de la Torre Delgado, kay Cherry Burgos, at Tia Kim Eriman, kay Anabel Hino Solango, no? Alunan Soset, kay ay Yalisha Heliasa. Tsakto ni. Kay Minel Santuyo, malang pagpamati, no? Sige, sa piyak naman, malang pagpamati kay Larry Rico, no? Kay Jari Lao Villanueva, kay J.R. Smith Himina, Olivia Rob, sa kay Pontes Sion, Gerardo Piñas, kay Virgo September, Alex Montesa, kay John Rex Dayap, kay Paul Sibuan, kay Susan Atres, may lang pagpamati Susan, kay Raul Ginsatao, Erwin Ismiralin o Ismilyarin Pilongo, no? Kay Erwin Ismilyarin Pilongo, kay Judy de Guzman, kay Ronnie Rebilio, kay Romel Baydal, Andro Manggilan Villarosa, Rochelle Evangelista, Brenica Winde, kay John Ray Varon, Arman Regalado, kay Yvonne Boycher, kay Premier Psycho, and Susan Gonzales, kay Madam M. Saboso, may lang pagpamati Madam Ems, kay Robilin Aguarin, no? Robilin Aguarin, kay Nel Mugar, Bongbong Ispigol, Joroslava Diaz, kay Michael Abilardo, Francisco Giselle Franco, kay Gangi SG, kay Brad Howard, Maylin Buenafe, kay Madam Jeanette, may lang pagpamati ma. Sa kay Jason Fabros, Janie Solgon, Ronnie Aquino, kay Ino Novea, kay Ili Kim, Donna Navarte Macario, kay Dodds Layan, and Ronaldin Nicor, no? May lang pagpamati sa inyo dira nga mga kaaksyon namon sa kanginan. Ayos. Sige, dali gid lang ha. Dali gid lang mga kaaksyon, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon
Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.35 ng aton oras, 11.35 na mga kaaksyon. Sige, pagplastar na, kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Pero sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi ng may edad na? Sa pamangkot ninyo, pwede gid, no? Kaya wala man kuno sang taong nag-edad nga ugod-ugod na. Pero kinanglan ta mag-DTX 500 cups. Ang balita nasyonal, builog nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Bayo, ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. D3 Bayo, ang aton sininga gamito, no? Sa D3 Bayo, solve ikaw, mga kaaksyon. Nagtuan tang balita ni Aksyon na din nabusog gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod. Ini may kantanan sa CHRO or Commission on Human Rights nag-apila sa nga ilakip ang mga preso nga dapat mahatagan sang bakuna batok sa COVID-19. Kag mga media kuno dapat man nga malakip man sa A4 priority list sa bakuna kontra COVID-19 sa suno sa Presidential Task Force on Media Security. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon.
Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. May introduction Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon sa ato na sini nga balita national, nag-apelar iya ang Commission on Human Rights sa gobyerno nga ilakip ang persons deprived of liberty sa mga dapat matagaan sang bakuna batok o kontra sa COVID-19. Sunod kay Attorney Jacqueline Andeguia, spokesperson ng CHR, dapat ikonsiderar nga malakip sa priority population ng mga bilanggo bangod lakip sila sa mga madasig malatnan sang virus sa sulod sang prisuhan. Ginpahag na Digia nga mabudlay ang sitwasyon sa mga prisuhan bangod nga nagaginutok kag wala pa sang supisyente nga healthcare services kag mayara pa sa mga pre-existing medical conditions sa mga bilanggo ilabi na ang mga senior citizens. Ginainganyo man sang ahensya ang gobyerno nga maghimo sang vaccination plan, vaccination policy kag treatment strategies. Sa iban pa naton nga balita national, ginaduso naman sang Presidential Task Force on Media Security sa National Task Force Against COVID-19 nga malakip ang media sa priority list nga mabakunahan kontra sa COVID-19. Sunod kay Presidential Communications Secretary kon PTF-OMS Co-Chairman Martin Andanar, nagpadala na siya sang sulat kay NTF Chief Implementer Carlito Galvez nga ilakip sa A4 priority list ang mga media. Una diri nag-apelar si Senator Bongo, Senator Joel Villanueva kag Presidential Spokesman Harry Roque kay Galvez nga himuon prioridad ang pagpangbakuna sa mga media. Palayag ni Andanar, nagarisgo ang mga media sa ila kabuhi agod makahatag man sang insakto nga balita para sa publiko. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 138,828,234 ang nagpositibo sa COVID-19. Pamayara na sang 111,610,416 ang nakarecover, kag mayara sang 2,985,467 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglamot na sa 892,880 ang positibo sa COVID-19. Apang mayara na sang 704,386 nga nakarecover, kag mayara sang 15,447 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas, 354 ang panibagong nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 30,810. Apang mayara na gid lamang sang 3,666 ka aktibo nga kaso. 191 naman ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 26,325. Tatlo ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 813. Sa Negros Occidental, may 142 ka panibagong nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 1,849. May 238 na nga nagkalamatay. 7,162 ang naka-recover. Kag sa karon ang total cases sa Negros Occidental ang naglamot na sa 9,249. Sa syudad sa Bacolod, 58 ang panibagong nga record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,547. Pamayara na gid lamang sang 524 ka aktibo nga kaso. 20 man ang panibagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 5,830 kag wala sang may napatay rason nga napabili ng death toll sa 193. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Mga pinalamang yadto ka mga balita nasyonal ang inyo sininabatian, i-check lang ninyo nga itong sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kay mabasahan ninyo kag makita man ninyo ang mga balita subong adlaw. Happy birthday giliho kay Aksyon Art tayo po ika-15 niyang sukat sa kadlawan niya subong adlaw, no? Happy birthday! Aksyon Art Tayhopon i-Aksyon Hotline, no? Happy birthday, Aksyon Art. Talin sa kapamilya mo diri sa Aksyon Radio Bacolod, no?
Sige, ang report ninyo nga nabatian, wala ginamang madugay, bulog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw, nga nag Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 ng aton oras, 11:44 na. Sige, sa iluhan tanay mga balita na. Umpisahan ta na sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Unahon tanay balita ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol. Ginakadtuan niyang mga areas nga ginpangutod na numaning obra sang why na lang na pangutda na lang tanan, sirs, mga sirs, sang Department of Public Works and Highways. Amakin mo yung limpyuhan nila. May mga rason pa sila. Pinangutod nilang dalagko nga mga kahoy sa area sang Granada, sa area sang Singkang Airport. Kay kuno ginpanugutan man sang barangay. Ang barangay naman, ang ginabasol nila, nga naghatag man sila permiso mo sa gikan sa barangay council kuno sang natungdan nga mga barangay. Tiamakin mo lang na. Ang barangay ya daw wala man buot, daw pamatyaga nila ya. Nga daw nga tapsan nyo lang da. Punggula lang ninyong kahoy, grao. Natawab lang sitwasyon ang Granada ni. Baw, kanami pangutdon mga utok nila ni. Ang Barangay Granada, Barangay Singkang Airport na nagpasaman sila sang resolusyon nga nagapanugot. Especially in Granada, gidalangilan ro. Damo na ng kanami, tani isang kahoy dira. Nga pwede mo man lang na mapasilungan tanib lang nagahatag man na sang duwag sa mga areas pero lang tawab ho pinang tapasya sang Department of Public Works and Highways ang namis ni pang tapson man isla guro ho utok nila bla ay ho ibaloon tabi kay Aksyon Alvin Graba kung ano ning sitwasyon sa area sang Barangay Granada Alangirlan Road nga ginpang tapas yan itong mga kahoy dito o kagang area sa Barangay Singkang Airport. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex agin pahayag ni punong barangay Alfredo Talibudaw sa Barangay Granada nga nag-agi sa legal nga proseso sa idalom sa konseho sa Barangay Granada ining paghatag sa pahanugot para utdon ang ining mga 15 ka mga puno sa kahoy, partikular ining mahogany, gemelina kag lubi antes ni ginda utod sa DPWH Action Rex kay man suru diri kay Kapitan Talimudaw ining lugar ining mga kahoy nga napahamtang sa Granada Alangilan Road sa Barangay Granada. Actually kung halin ikaw diri sa west going east direction Action Rex, in short kung halin ka sa Granada pagadto ka Alangilan ra makitaan sa may tuon ni Dampi malapit sa may Bangga Balay Pag-asa Action Rex sa diin suru diri kay Talimudaw nga una diri nagpalapit sa ila ang opisyal sang DPWH. Bali lang puwas na sa proper sang Granada, no? Correct, Action Rex lang going puwas. Going na to sa Alangilan nga way na. Sir, antes ka makalabot para sa may boys home Dampi, Action Rex. Dra na Dampi? Oo, dra na Dampi. Sa diin suno diri kay Talimudaw nga personal nga nagapadulong ang opisyal sang DPWH number 1 nag-coordinate. Inimutok sang taga Department of Public Works and Highways way nila ginakayo mo. Doon nami pang tigpason blaw. Nagpadulong to para magpangayo permiso bla Action Rex nga plano nila utdon ining mga kahoy ni rason nga number 1 diri suno kay kapitan kag Abot ang mga kahoy ni din na ni subunga. Mga kahoy ara na kay private gali ni Action Rex ini mga kahoy ginapanag-iyahan sa pribado nga duta sa diin ining mga kahoy ni. Ahoy ara na sa nagapanag-iya sa duta Action Rex kay private ini suno kay kapitan. Private tao.
Private ni Action na Rex, ang isa gani sa conventioner niya, isa sa nagapanag-iya diri, especially ang ina nga may malapit bala sa may bangga Pag-asa, Action na Rex, o bangga balay Pag-asa. Dalan, di bala dalan ang ginatindugan sang mga kahoy da? Kilid sang dalan, Action Rex. Pila ang antad dalin sa dalan? Halin sa dalan, more or less mga 1.5 meters ang antad sang dalan, Di Action na cover Rex. para sang tagiya sang dalan ka animal sang tagiya ni duta ni nga cover pa na iya sang iya na iya ka gobyerno ang dalan nga ginta tanuman sang ano na nga kahoy na. Jemelina, mahogani kag lubi. And sunod man gani diri Action Rex kay Kapitan Talimudaw. In fact, para mas maging legal, ginabisuhan niya nga dapat magpangayo kamuya permiso, papeles abi o sulat sa DNR nga nagapahanugot nga nayot dunyo. Ikaduha diri Action Rex magpangayo man sila sang permiso gikan sa Philippine Coconut Industry para po utdon man ining puno sang lubi. Dugang pagid diri Action na Rex ni Talimudaw ginpa idalo man nila sa public hearing ang ining pagpangutod sang kahoy rason nga Marso 1 Action na Rex paagi man sa regular session sang barangay Nagwa ining ginatawag nila nga RONO bala resolution of no objection diin ang main purpose sunod diri Action Rex kunti 4 lanes ni Action Rex mo ang ining lugar. Ote. Kunti Imo nila 6 lane. hindi ang imo undri gali sunod sa iya usaro ni bilang pavement sidewalk bala Action Rex. Tuntuhon nga klase sang tao pavement nga ato na to sa bukid mga pavement pang ka mga animal nga mga klase ka tao ni way ni kilata na lang nisla kay para magladudla bla. Okay, ambal niya gani. Actually, hindi lang ni sidewalk, butangan man niya poste. Ubuso na lang nila, nga ginbinlan pa na nila. Kita ko din sa picture mo, may mga ginpang kwan pa. Ubuso na lang na nila. Oo, makitan mo na iya. Kadagko sa puno, sang kahoy, Action na Rex mo. Sang puno. Ano nga kahoy ni man? Mahugani na, ang pula, mahugani. Ang medyo, makitan mo medyo Ang puti. pamangkot subong din ang kahoy. Ang ginpamangkot ko siya, sir, din ang kahoy. Karon sabto niya na din atong kahoy. Ato na sa tag-iya. Iya nga siya na nagtanom dira. Hindi, may private, mang kuno ni Nagyan. Sa Private pro, ang pamangkot kay sinong paragiyas ang kahoy. Anan, Action na Rex, ato Nga na. nga ato sa iya. Oo, ato sa Sino nang tagiya ngayon na nga ginahambal mo? Si Alvin Graba? May ginmensioner pa ganito siya kagina kung sino itong nagyan sa isa sa mga tagiya sa duta. Na anong katuntuhon nga klase sang magsali ka ang Barangay Granada dapat kamo control dira sang mga kwandira mga area ninyo hindi kay magsali kamo ka tinudloanay dira. Pamangkot nato, hindi na matabo ni karon sa magin pangutod sang kahoy. Ano ni isla ni kung hindi Island Action Rex kada tatlo Kwan Action Rex or rather sa isa ka puno dapat islan ini sang isa ka gatos nga puno sang kahoy meaning matanom sila sang isa ka gatos. Isa ka gatos ka no? Isa ka gatos nga kwan nga mga seedlings ba lang itanuman nila Action Rex. Sukto niya man kuno nila ang DPWH. Itanuman na dira sa area sa Granada kag kung diin ang isa sa mga plano para sa reforestation sa Granada Action Rex. Di ko kainsindi sina kundi na nila itanom kung dramang gyapon sa dalan. Ang ako lang naman punto kung kalbo na nila, kalbuhon na lang na nila. Kag ang mga ginpanapas nila kinanglan hindi makita na daha sa hardware. Kay base ato na bla sa hardware Action Alvin tumplak ng mga kahoy dra. Lato ko gani labyanta ni bla basin may hardware diskilid basin may pula, may puti. Nga ara diskilid sang dalan. Obra bla sang DPWH ni kag sang barangay do nagkomplot gid sila. Oo. Nami ni pang latiguhon isla guro ho. Isa pa na sa problema man gani Action Rex. Abi ko isa pa na sa plano mo nga latiguhon mo sila. Kunti subong iya, World
Earth Day ang bulan sang Abril. Botsing ginon, kung madumduman kag makitan mo Action Rex, bisan ang mga kapulisan kapananom na sila puno sang kahoy. Mga kapulisan taga pananom kahoy, kitaya ga panapas kahoy ka mga animal nga mga klase ka mga tao niyo. Ugin suli gali, no? Subong World Earth Day, dapat magtanong ka kahoy. Nagpanamit sila ya, ginpadako lang nila kagin gutrab yung puno sang kahoy. Nginang makwartahan na gin nila sin makwartahan eh. Oy, makon mo na yang kung taon mo gani, sobra isa ka ruler, more na siguro, dako pas lawad, dublihon na lawas, Action Rex na mo pa to. kita ko din puno nga natapsan, no? Oo, kitan mo to yung pinakasentro, kilantaw ko, Ged. Ini sa Granada pa lang ni, wala pa rin sa Singkang Airport. Pay pa na sa Singkang Airport, Tapos Granada pa lang na. untat na sila subong, kay kuno, amoni kuno, daw, nabutang sila sa ital-ital. Wala mga huya, klase ka mga tao, no? Namin ni sila pa, subayan na lang siguro sa puno daw. Ang importante diri, dapat may reflection man sila paghahimuon, no? Ang ining mga miyembro sang DPWH. Nga may araman sila sa Lapton pala. Ano pagid nga proyektong ibutang nila daman? Pavement nga ginahambal sang kapitan na da sang sinong kapitan sa Barangay Granada? Si Kapitan Alfredo Talimudaw. Oh, dapat ginagi mo na kap sa legal. Kag amligan naton tani ng dunang puno. Ano pang ipabugal naton da sa Granada man? Kundi why ka na da ipabugal, magsaka ka ng perting init kagati. Kabayuntang hindi ka mo madalag saan da sang tubig bahabla. Ina mga puno bala aksyon na Rex, makitaan taman sa nga ginapalawayan bala kung kaisa sa mga bikers, pasilungan sa pila natong mga kauturan, tekan lang taon mo, utod na. Ari action na Rex ang pahayag. Matriplanting na sila kundi na nga mga bukid na to sila matriplanting niya pero ang kahoy ng inutda nila way na nada iya piho nga matamnan pa nada. Makon mo na yan. Kunti ang isa ka kahoy action Rex. At least mo makalabot sang dako na gid siya. Kag makabayig mo nga bala nga puno na gid sang kahoy. Recovered na siya. Mga 5 years ba na ay? Mga 5 years man bala action na Rex. Gamay pa na iya, mag 5 years, gamay pa na iya, dako pa na si mo ganina. Dako pa na. Gamay pa na 5 years. Pero at least yung drama na makita niya naka-recover na siya bala. Pila na nakatuig ng sa Granada da? Sa Granada, may labot ng mga 20 anyos kay dagko naman action Rex mong. Muna, walang tawan nyo blang itsura na da subong sa Granada, nagtinlo, no? Yung tinlong na nila. Ang guy. Ayo kanami gide pang kuanan nga mga klase ka mga tao ni na nagalano-ano ni Sleman nga nagdamo pa ni sila sa kalibutan kung magamumo lang ni Sleman. Gani man. Ang kahoy nga kinanglanon tanang nga ipugong sa tubig baha, ang ipugong ta sa kainitan dira. Ano pa gid ang pangita nila man? You know. Ani? Yes. Ayun. Reaksyon na Rex ang pahayag ni Kapitan Talimudaw. Nag-come up kami sa punto nga nag-decide. Basta for as long as they will secure permit from the DENR for the mahogany trees and the Jimilina and of course Philippine Coconut Authority for the coconuts na pag-out doon. So, I don't see any problem nga ragid sa amon kondisyon nga ilisan sang DPWH as the head agency together with the barangay nga ma-replace kami, ma-triplanting. Kag ang inyas ang DPWH siguro wala pa mamatapos ang project. Pagkatapos sinaamon na pagsugod namon nga tingwaon gid namon nga mabayaran ang tanan nga mga nakat nga mga kahoy. Magambal kita bayaran ang cut ng mga kahoy, the DPWH themselves magaupod sa inyo sa pagpangtanom sa mga kahoy. Precisely, amon nga na istoryahan. Mabuupod gid sila nga for every tree nga cut equivalent to 100 trees of seedlings nga ato ni katanong. Anong pinaka-purpose niya? Sidewalk nga dara iga butang ang ina mga tourism lights nga solar, solar siya. Pero prior that, sir, gusto ko lang laruhon that the barangay council sa barangay Granada naghatag sang letter of endorsement allowing them to cut the trees. Precisely, resolution of no objection para man sa ila nga permit pagkakuha nila dira sa ng DENR kag sa Coconut Authority. Just to prove nga they have the coordination sa aton. Kaya may mga may mga negotiations with the owner knowing at hindi man na sila kasulod sa property da kung magpangutod kung wala sila nakakapag-coordinate.
sa mga tagiya sa You mean, ang ining nga mga puno sang kahoy, sir, ginapanagiyahan man sa mga pribado nga mga personalidad? pribado ginatanan. Oo. Ano matabo karon sa mga kahoy na ginpang-operate, sir? Pareho sa lubi, ginisip to nila kag may corresponding price nga ginpangayo ang tagiya. So, along the way, siguro may ara sila nga nakakam up sila sa negotiation nga daw nag-win-win solution nga kung pila ang presyo. Kijutay lang makatama eh. Ang sa Jimilina, mahogani, mga 50 na sa amo lang sila nakakahoy. 15 lang gid kuno kabilog Action Rex ang napangputod nga 15 kahoy. kabilog, pero pilang equivalence na. Kani man na. Tapos ang tagiyaya sang duta nga gintamnan, amo pa yang enjoy man eh. O kay ginbaydan man kuno sila sa base sa pahayag ni Kapitan. Kung ginbayran sila, why na nagakulugan nga ginbayran ang duta sa Department of Public Works and Highways. Ginbayran sila sa gobyerno tungod sang puno sang kahoy ti ang pamangkot ara pag ginang kahoy sa tagiya. Well, amo nang mga pamangkot karon Action Rex Amo kay suno pamangkot ang kahoy to kibon mo ni sa imong Bananawan Action Alvin. Oh, Kung ang tukibon ta. kahoy sa Singkang Airport kag kahoy dra sa Granada Langilan Road kundi na to sila nagkaladto. I-check ta no basin ara sa isa ka lugar. Ang katuntuhon blas ang gobyerno ta daw amuning makapalain pa sa ato no. Tapos si Basol pa ya sa ultimong tao kung magluluntad ng hindi magkalaamo da. Ang tree planting nga ginahambal ninyo, dugay pa na iya. May tendency pa na maitip pa ng kahoy da nga ginatanom ninyo nga. Dagko nga kahoy ang ginatanom kung mag-tree planting, gagmay man na. May tendency pa na magklaitip gani, bro. Ani man, amon pa na Action na Rex. Isa pa na, amon kani nga it takes how many years before kag ma-prove nga buhi siya. Nga pilatos, sin ka sidlings to? Siya ka sidling sa kada tatlo galito, no? Amon ang hambal man ni Kapitan. Kay tsakto man lang ni sila guro maghuhuo mo. Tani ko ma-differentiate bala Action Rex kung trim kag cutting. Galing kay cutting gidya, wala man ginambal nga triman ka lang. Gidya nga dani cut mo. Oo, kag makon mo niya santop gid Action na Rex pinakalapit sa punuan gid. Di ba gid tsansa kay ginakitan man nato ng ibang tugin pamanitan na parang iban siguro posible basi gatong na lang to kay ti arapas dalom Action na Rex ang iban. But anyway, amo ni ang isa sa mga ginapahayag man no ni Kapitan Talimudaw. Mga balita ano sa... Ano sa Singkang Airport? Ayo, sa Singkang Airport Action na Rex, gintiguan gid naton magpakigangot kay punong barangay Rosini Distrito. But sa sadto say Action na Rex, hindi isigit siya makasabat o kuway niya ginasabat abi, although garing lang ang iya sa telepono. Naghatag man sila rono-rono ne? Ang isa pa na Action na Rex, luya kung tani naton, ibaluon kung bala, kung ini sila ang ila barangay abi, naghatag man sining ginatawag tang rono, no? And that is why Action na Rex, nga kagina, naabtantaman, ang pila ka mga grupo sa environmentalist Action na Rex, isa diri sa pagpamuno man, no? Ni Roderick Samonte, upod man ang mga pila ka parokyano. Namin itong tapso ng tingkoy ni nila, parang magkaladudla bla. Oo, makon mo na yung kagina gani Action na Rex, kagina sa pagkapakikangot man naton kagina kay Roderick Samonte, upod man ang pila ka mga environmental advocator wala Action na Rex. Napagpungko na din ni Engineer Habiliana daw nagsugod na ning daw hindi magklamo di sa Bakulo daw. Oo, gani no? Oo. Isad to daw, lain man nga engineer din nga, diri siya papungko na yaman, way na ihaboy to sa Aklan kay. Gani man Action na Rex, so at least depende na sa iya karong kung paano niya ni Sabton, although may mga statement man siya, kasi mga available kagabukas man ang iya sining ganhaan para sa sining pagsabat man Action na Rex. In pagkagina Action na Rex, may pila ka mga grupo sa mga environmental advocator ang nagatipon man para sa ila sining ginatawag bala nga silent protest. Din ang isa sa mga katuyo diri nga mapabutyag ang ila sining kainit kag kasubo bala in relation diri sa natabo nga pagpangutod. Oo, ginutod gid mga kahoy magluwasi ko tigil subong ya tigilinit summer pa man
plus may pandemya pa, tinagwagit sila para magpabutyag man sang ila siningahin bubunot against sa pamunuan sang DPWH. Tanigin lang taw mong balay ni sang mga barangay officials ni kung may mga kahoy kay pangutdon taman to'y pautod ta sa Department of Public Works and Highways kung mayo man sila. I-check ta gani, no? Oo. Maayo gali ni, maayo Ang suggestion mo. total Oo. no objection man to. Oo. Tanan sila da sa Barangay Granada, oh. Base Ang mangkot kung taon-tang pila. balay nila kung may mga kahoy to, ay pang tapson ta, kay imuon ta silang parilyahan kung tigilinit, kag kung tigululan. Ang taon na, anong batsyagan Manila? Kasi makitaan ta pa lang kung pila dito. Pila ang? Pila? Pila? Oo, kung pila. Pila ang? Pila ka bilog ang puno okay. o kun ang inabilang Pilang gin presyo? kuan hindi ang kuan ang kahoy. Okay. Kundi na mag-ara 2x2, 3x3, 4x4, basin pila ka bilog, no? Grabe, no? Oo. Gusto mo mabatian man ang nakita ko di sa puno sang kahoy ni nga kadlag ko na gid ni picture out ko kung pila ka board feet ang nabaligya nila mo, nabaligya ang nakuha mo. Kung action rocks mo sa Granada ang ginamin mo? Oo. I-dublyon na lawas mo kag lawas ko, halog pa to. Tsaka Dako, na gid. ni Kili Jelly Oo. ako gauyon gid ko ni. Kadamo sang dapat nga tutukan kagaan solusyon sang Department of Public Works and Highways ang kahoy ang sali nila ka di para. Oo. Kadamo tuod sang problema sang Department of Public Works and Highways ni DPWH. Kunong doon gid nila pero ti ka mga animal nga mga klase ka mga tao ni. Pati ng barangay officials nga nagatag sang runo ni no una karon sa inyong Itsurak sa Alvin. Oo, kabay pa nga makabugtaw man sila, no? Bugtaw may dapat, masmasan after nga nautod na ning mga kahoy action Rex. Oo. Gusto mo mabatian man ang portion sa tingog ni Sir Roderick sa Monte Action Rex? Sige, Ari sige. Action na Rex ang isa Sila ni kay nang nagpamuno sang Yes. prayer rally, no? siya ang nagpamuno sang silent protest. Silent protest. Oo, silent protest. Upod ang Nasa may pila. singkang na yakay na. Sir, upod man ang pila ka mga miyembro sang simbahan kag iban nga mga miyembro man sining environmentalist. Ari ang pahayag ni Mr. Samonte. Sa panawagan, kabas COVID Action Alvin kay subong nga bulan sang April nagasulog kita sa Earth Month sa global observance kag ang tema ang Restore Our Earth. Pero ang pinakasubo kay ang exact opposite amo natabo sa syudad sa Bacolod nga imbis nga magbulig kita restore sa aton nga kalibutan kitungod nga kadamo kita problema ginapangatubang climate change, climate crisis, biodiversity loss, mga pagbaha, no, ang drought, ang tag-init, ang tanan nga environmental problems ara. So ang kinahanglan mag-ugyon kita agud nga sulbaruntay ni pagi sa pag-restore sang earth. Pero ang natabo nagutod kahoy ng destroy. So ang panawagan sa aton nga mga tao ngara sa poder, no, ngara sa paginahom, no, sa administrasyon, sa gobyerno, nga tani magbuktaw kita tanan. Kag sa tanan nga may sala sina diri sa paputol sang kahoy, hambol nga magbaton sang sala, no, kag magpangayo sa kapatawaran, kag magpag-usa nga aton nga panggawi, no. Kaya hindi na ni pwede nga tadala mangutod marami kita din, no, wala na may matabo, no. Natabo na ni sa bago, natabo na ni sa kadamo-damo nga mga lugar. And then kaangal kita, then sila yung untat na untat doon, di mailang tinasalbar pang siyam kakahoy. Subugigin pa untat, pero di, temporary lang yung action Alvin. Ang bago-untat diyang sistema, paminsarong kagang panggawi. Aksyon na Rex sa kabahin sa nga pahayag ni Sir Roderick Samonte. Makon mo na simple lang ilan sining nga pangabay sa DPWH, especially sa mga nag-utod sang sining kahoy nga number 1 magpangayo sang pasaylo. Doon man nilang kaugalingon nila. Ang ila kaugalingon nga Parang mabalaan nila. Oo, para mabatyagan nila ano kasakit. Kay kagina tong ambal niya ang purpose ni mapabutyag sang ila kasubo, kasakit, kainit sa natabo nga pagpangutod sang kahoy. So, may pasilungan ka na bla, may pungkuan ikaw nga puno dira pitik sintas why na subong.
Oh, dumdumang mo to aksyon na Rex, kaya gisa, dara man kong kahulat sang unag, sakay kita ya sa di pasahe nga sa lakyan, Ang luyag going ko lang south. mabalaan kundi nagkadto ng mga kahoy nga ginpangutod na nila sa Granada, Langilan, kag sa Singkang Airport. I-check ta ni aksyon na Rex, no? Amo lang nangakon kung di nila gindala, di nila ginbaligya sa prangkang istorya, di nila ginbaligya ang mga kahoy ngayon to. Oh, kumakon mo na sa kwan aksyon na Rex. Gatong nilang kadagkos ang punuan to, masiling pas la halong sulod, halong utok nyo siguro. Kabalo ka ko ng mga puno galito sang kahoy sa Kwanto Action Rex sa Singkang Airport. Grabe galito, mga ibang tuya, narakag mo labi mo. Gani? O, di endangered Halo ko nung species sunod, daan, ha? halo sa kautok ninyo, hindi kay... Duga ka aligmat ko Man, base yung makabugtaw na sila kag may mas-masan aksyon na Rex, Di kabugtaw na slat kay gin pauntatan gani nila. Ay, gali ka. Pero pa yung ibang tulog pa. Kay way patunggayo, pasensya. Kagaway pa nagpabutsag sa ilang... Away man sila dapat pangayuan pasensya. Pangayo das la ludluho das la sa tubang sangin pangutod nila nga kahoy yo. Gag magambal ni na maliwat. Maghalat sila kantila. Di kita mo ginuntatan nila gin pauntat sang regional director sang Department of Public Works and Highways. At least, ara na. Pila gading 2x2 ang kahoy? Ang isa ka board feet, ang depende mo kung halimbawa, Jumelina, board feet mo. 35 halimbawang board feet. Pila? Isa ka board feet naman ang 1x2, for size. Ang 2x2 siya? Ang 2x2, base mga 75. Namin na lang ilampo sa ulo nila para magkalaumpawan sila. Base mabugto na. Ayo, do kay limit nga mga klase ka mga tao ni daway gid gin pinsaranay antes nagatag sang go signal Tiwag gid sila naghimo man sang ila sila nga public consultation. Why? Gusto bala ni tama bala bala ni sila nga ginpasar no objection. Pag pag object na kun palarihas ang partida, partida ang kuan ang tamanyo. Kung palarihas ang tamanyo. Abi kong palarihas ang tamanyo. Ang tamanyo, abi. May araya 1x2, 2x2. Mas mahal yang 4x4 pang puste, be. Gani. Damo giding nag-komentar din sa topiko ta subungo. Grabing komentar din nila. Galing kay natapas na Huwag ka naman may muutod na. Alang-alang ibalik mo pa na. Kung di nagkaladtong kahoy, amo na. Pangutod. Aksyon na. Kag kunara pang mga tao nga nagpangutod. Kay namin nisla pangutdon mga TL nila niyo. Kabay pa, no? Tapos ang engineer da sa Bacolod sa district engineer ta da. Ngara pa na da sa pwesto man dapat layas na da siya. Isa pa na. Sa mimo dagyapon. Pabutsag man siya. Ay, yun ang challenge naman. Kahit pa paano mabutsag man siya. Kag magpabalo man siya. Kaya daw paborable man lang to sila. Magambal na mga, utod na na. Kaya na, amo man nagyapon. Amo gilang sabat nila. Amo gid na ang sabat nila. Amo gid na. Kagamo ginamat expect mo nga sabat nila utod na i-develop ta na lang ang lugar. Pero pitik sinta sa aksyon na Rex way sila kabalo nga ang pila ka majority sa mga pumuluyo nagpabutyag man sang ila sining nga kaugot. Amo na ning nagyanta nga bagbaha-bahan dapat sila ning unahon ipadala sa baha para magkalaumpawan. No? Magambal ya ay abaw. Ma-realize na nila sakto gid man gali si Action Rex tani way ginutod. Gintriman na lang. Dapat triman na lang. Tani. Mo gani nga nambal ko kagina nga dapat na differentiate o ma-define kung utod o kon trim. Kay kung trim ya mapanami pa na sa. Hambal yan ni Kapitan Talimudaw. Magamit ka pa na isa ka 15 ka anyos o kung 20 anyos mo, antes mo padako na. Kaya ambal niya ganito. Kagawin pa natin din kung mag-tree-planting ka, basi may iti pa ng kahoy. Isa pa na sa problema. Kung kay iban tree planting, pabayaan na lang. Pabayaan man lang na dayon, wala naman hindi sagot. Kung wala, hindi ma-maintain, ang matabo aksyon na Rex, tubuan sang iban nga mga balagon, way gid saya, mapatay gid na. Araya piho na to taning dako na to, makasagang na sa kung ano pang mga ibanda nga mga trahedya
pwede naman lang ma-develop to ganito. Pwede ba kung gusto nila concrete pavement, pwede man lang to gani may diyahan nila. Oh, pwede man ganito nga butangan lang ya buho abi sa kilid sang dalan. Why na iya kuan galing kiti katuntuhon na iya sang tao galing nga magpangutod sang kahoy, katuntuhon na nila. Amo na nga sa mga problema sa karon. Hulaton ta kung anong next nga kabanata di. Kaya ang alkalde sang syudad nag-appeal man lang sa mga ahinsya sang gobyerno kag si Congressman Greg nag-appeal man to nga mag-conduct sang investigation, no? Aksyon na, Rex. So, ang maning balita sa patrol, ang aksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid sa report ni Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:13 ng oras. 12:13 na mga kaaksyon. Ang ginimo iya sang pagpangutod ni sang kahoy do hindi gid ko niya favorable. Kadamo sang ulot doon, kadamo sang proyekto pang himuon ninyo, amo pa nang ginuna niyo. Ka mga animal nga mga klase ka tao, no? Way gid kamo mga huya nga klase ka mga opisyal sang barangay. No? Unahon tang barangay kay nga ako way nisla maghatag ni permiso. Way man mimong Department of Pudyot Sagbot ni. Way man isla mimo gyapon. Kiti approve man sila sang runo ati tanan kamuda sa lapid na kamuda kay no objection ina ang runo nga ginatawa. Ay ho, namin na kamuday pang tibsok sa puno sang kahoy para mo kalaumpawan kamo. O Santon Placer Balsop anay ang habon nga pampakinis ang kutis pampaputi sa ngaton siningapan. Santon Placer Balsop mga kakso. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38. Balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center on standby ni siya. Ini may kang tanan sa Sangguniang Panlunsod nagpasay isang resolusyon nga nagapangabay nga tun-an ang ivermectin nga posible bulong kontra COVID-19. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Dale Salazar kag iban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Dale. Action Rex Gindoso ni City Councilor Renesito Novero ang sa resolution nga nagapangabay nga tun-an ining drug no nga ivermectin kaya kung tani para kita sa mga kasaparan Action Rex nga posible pangin treatment o kung antidote kontra COVID-19 Action Rex inipagi sa resolution ng author ni Councilor Novero nga ginapubahan man sang pug-os nga konseyo Action Rex sa pagpakigangot naton sa author sang resolution ginpahig din ni Councilor Novero nga mayara according to Action Rex sa mga doktor nga nagahatag sang testimony nga efektiva ivermectin para sa pagbulong sa mga COVID-19 patient. Kaya according din sa konseyating wala man yung conclusive na bulong o kung bakuna abi nga epektibo kontra COVID-19. Para kay Novero Action Rex, siya wala man sang malain nga maghatag ulig sang sa peligro kag nagalaom nga mangin bukas ang gobyerno sa pagtuon na tining ivermectin Action Rex kung ano gid ka-effective or hindi ang ining ivermectin para sa mga COVID-19 patient. Sulod rin kay Councilor Novero, in kaso nga mapamatud-an, nga kung effective naman Action Rex, dako din benepisyo sa Pilipinas, pag-iban pa nga mga pungsod, bawod ang ivermectin niya, pwede mo na siya mabakal sa tag 30 pesos according sa iya,
Samtang ini mga bulong bala like remdesivir, dexamethasone, kag iban pa nga ginausa sa treatment para man sa mga COVID-19 patients, linibo Action Rex ang gastuhon. Pag ining ivermectin ang affordable para sa tanan na. Ang kopya sa approved resolution ang ginsubmit. Login recall naman ng ivermectin, Action Dale? Rex, sa bayan sang DOH nagapalayag no si Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala pa sang scientific evidence nga ivermectin niya effective no or may ebidensya abi nga pwede siya mausapa sa mga COVID-19 patient. O galing, according kay Councilor Novero, may mga test. Mo nandi siyang nag-ausar ni ivermectin mo? Oo. Kilaning bilog sinigan Barato lang siya Rex, according kay Councilor Novero. Actually, para ini sa mga sapat Action Rex. Sa may mga mga kasapatan, mga ano na tawag? Mga sa sapat sa mga lies na Black Action Rex. Kag sa iban pa dira. According na kay Councilor Novero, may mga testimony like na-mention naman si former Senator Juan Ponce Enrile nga may mga testimony man angot sining pag-usar sang ivermectin Action Rex no. O galing tiyan mo na sa bayad ng DOH kag FDA wala pa sang evidence nga makapamatuod nga ng ivermectin effective gid nga usaron bilang treatment or i-prescribe ra abi para sa mga COVID-19 patient Pero mo na niyang balik Councilor Novero, mas mayo nga matunan in kaso nga effective ti dako ang mabulig bangod parato ang mga pigado maka-afford Action Rex sang sa magbakakasag remdesivir nga nagalabot according siya sa Metro Manila sumotag 28,000 pesos Action Rex nga makabig mahal-mahal no or expensive ining mga gina-prescribe nga mga essential drugs para sa COVID-19. So ang resolution ipadala sa Office of the President sa Kongreso kag sa Senado lakip man ang mga health experts sa mga nagkalain nga medical associations sa mga opisyal sa Bacolod City kag Negros Occidental Action Rex. Haring tingoga ni Councilor Rerecito Novero. Well, ang tinutuyo sa ng resolution para nga steer up ang gobyerno aton medical professionals and all other competent professional groups sa pagtanaw kag pagdiskusyon sa posible makitaan ang importansya sa ivermectin. Kaya wala man silbong conclusive medicine, wala man conclusive antidote, even the vaccine and any other medicine are not conclusive. So, damo mga doctors nga nag-testify nga nangin effective ang ivermectin sa ila treatment, sa ila prescription for prevention or prophylaxis. Kung ini nga mga doctors nga mga conscientious man nga mga professional medical professional people nagkakilala sang efficacy sang medisina kag nagamit na nila kag may mga ebidensya na sila. Di sila mismo wala madlok kag wala mo iya mag-testify to that. As against people who are still suspicious about this medicine and not yet sure sa efficacy. Kaya wala sila yan naka-apply sila. Wala naka-experience. That means, daw may ara kita kasanag sa inang sitwasyon. Action Rex na batian ang author sining resolution si City Councilor Rerecito Novero. Gintawgan naton si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan pero on Zoom meeting pa siya sa Action Rex para i-update ining iya sining obligasyon or chairmanship no bilang pamuno sang committee ba. Nagito ko di Mayor Bing nga mag-imbestiga sa pagutod sang kahoy dira sa may dalan-dalan nata Old Airport Action Rex kag mag-call back pa siya in a while bangod series of meeting man ang iya sining gintambungan na subong nga aga. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bawat Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:22 ang aton oras. Standby anay Action Art tay hupon kay kwaon tay ikaw dira birthday boy dugay-dugay. Daligi lang kay matag tanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang sa diligi lamang manugay ang dugang pang mga reports sa gikan sa aton sa mga action reporters. Ato ba nga ang
nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras, 12:23 na mga kaaksyon. Sige, katuan tanay sa Aksyon Art ay hupon sa Bacolod o kung sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa Task Force Disiplina sang syudad. Magasugod na sang ila operasyon batok sa mga pasaway nga mga driver sang PUJ kag mga buses. Yari ang countdown sa report ni Birthday Boy. Aksyon Art ay hupon. Happy birthday, Aksyon Art! Okay na? Ara na. Huwag pagaling. Okay, nagpangulan mo na. Pangulan? Magulang nag-untat naman pero ti basa gini ang kuan. Dalan? Dalan, medyo halong gid. Ti ang preparasyon ni mabasa man eh, no? Yan din Bisaya mo man. Tapos mo programa ko lang na kay ari na tigi preparahan ka ni Tita Esterbel sang kahig. Ti okay gid. Basta kahig okay gid ko na. Kahig lang yan para sa manok na pulabla. Iyo pa bang ko diyo ka pila mo na nako, no? Ika 45 galupok ka. Kuan na, ang dayon man ano isang pandemic importante nga buhi kita man. Importante gid na. Gani, pero ari atensyon mga driver, okay, sige na dinakpanay sumusunta sa post disiplina. Ang talindi lang yung mga driver sa PUJ diri sa Bacolod ang ilas ng pinoperate, kundi pati na ang mga bus nga nagasulod sa boundary sa Bacolod, Morsha, dito man sa may area sang Sumag, no sa din, may pila na ka mga buses maging isyuhan nila sa citation ticket ang mga driver matapos nga ni boundary tiway ginagasunod sa ginapatuman na health protocol kag nagasulubra ang mga pasayro nga ginakarga. Now, pila ka mga jeepney diri sa Bacolod nga sa tungging warningan nila ginatagan sang 1 week na dapat ipakayon nilang nila siningan na mga barrier. Sumula sa Mexico na lista na tumadanan yung mo sining plate number kag ang mo sining ngalan ng driver sinang sarakyan di mag-operate ang task force disiplina dakpon ka na. Why na ayaw-anay inikiti na pa inform na ikaw within a week naman na pagkayon mo. So sunod din sa kay Mr. Wilfredo Taba Julingo, sige yun nila yung operation in order na mapasiguro na nagasunod no kag ang paglaptamanas ng COVID-19 ang gihapon lang nila ginatinguhan. Yan nga panayag ni Mr. Wilfredo Taba Julingo, Action Officer sa Task Force Disiplina. Kadapo kami kanong dakot. Sige na niya parang dakot. Nakawarning naman kami mo. Kaya sila mo 1 week niya i-comply nila pag-repair sa nila barriers. Kung nilista na mo nila plakas, kung wala sila ka-repair, matuon sila sa wala sila social distancing, mamultahan sila na ng citation. Kaya hindi ba sila pinakapasok sa ito na wala sila kinuwalding hagit nila. So, hindi na maparepair pa sila. Pero mo, parepair pa kami sila. Kami nakasimala. Simple tao, wala talaga man sila chance ka makaparepair. Kung ma-repair na nila, ako tapos sa kawal na yung nakop naman tayo. Ito kami sa border, sa Morsha, Lapos. Sa Dinotok, di po kadaog yung naman. Kasi tikikan din ang driver. Sobra sa capacity, nila nakop din naman. Wala na kami gawan, may nakop kanila. Wala sa next parang confirmation ni Wilfredo Taba Julingo. Ang kaaksyon nyo, aksyon at tayo po na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Art ay hopon Birthday Boy. Thank you gid sa balita Aksyon Art. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuantang balita gikan sa Kapitolyo Provincial daw subong gahon nagpakigangot si Colonel Romy Palge kay Gob Lacson angot sa kamatayon sang provincial consultant nga si Martin Cui dira sa talatapan sang Kapitolyo Provincial. Aton hibaloon na karon kung makahingabot ining balita kag pinakadamo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental nagligad nga tuig nalampuwasan na sang kadamuon sang mga na-record kahapon. No? Yari ang kaunta sang report ni Aksyon Marlon Hidovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye sining balita, Aksyon Mar? Aksyon Marlon? Oh, din siya?
ba? Si kung wala pa siya. O sige, samtang ginapaabot na si Action Marlon Hinovilla sa Kapitolyo, kantuan tanay si Action na Brian Mordena. Masaylo tanay sa Nokpo. Parte sa sining Task Force Queen, nakakuha na sa CCTV footage. So, Van Cagastarex ginatutukan na sang mga kapulisan, especially ining Task Force nga gintukod para magtutok sining kaso nga pagpatay kay Marton Cui dito sa San Carlos City, mga kaaksyon, no? Kay dawala pagid sang mihoy kag mihay dito ang information, but gapat kita nga matagan ini solusyon gilayon sang aton sining mga kapulisan. Ara na si Action Brian. O sige, baloon tanang report ni Action na Brian Morden. Sa detalye sining balita, Action Brian. Action Rex, arada sa poder karon sa task group Kwe. Ang CCTV nga na-secure nila gikan sa palibot sang Emerald Arcade ining building nga dira mismo ginluthang ining si provincial consultant Marton Kwe. Tinalikdan nga Lunes ang gabi, Action Rex. Sunod diri sa spokesperson sang Nokpo, Police Lieutenant Abigail Donasco, ang ila dito karon ginatutukan ining Starex nga nagaduag sang silver gray kag van nga puti, Action Rex, nga kaduluda gid man ang iya sini nga pag-standby sa nasambit nga lugar. Although nga sunod kay Donasco, hindi pa gid man ini sigurado nga ini abi magamit sang mga or gingamit sa mga suspitsado o konsuspitsado o ini bala mangin accessories of crime, pero mas maayo nga may ara sang umpisa nga ginatutukan karon ang task group agod matungod nga makilala ang nasambit iya nga mga suspitsado, Action Rex. Diri sila nag-umpisa anay sining nasambit nga salakyan nga una ginapalayag sa mga nakakita man dito nga kaduluda ang amo nga mga salakyan. As of today, ika-3 subong nga adlaw o pisa sang Lunes ang gabi, way pagid sang matumod nga suspect, way man sang persons of interest nga mahambal karon ang Nokpo, Action Rex. 7 ang grupo sang kapulisan, wala pa man maka-istorya sa pamilya sang biktima. Sa din nga once nga may istorya mong pamilya, posible nga makabulig man ang mga information nga makuha gikan sa ila agod mataod-taod sang kapulisan ang ila sini nga investigasyon, Action Rex. Ang gipamangkot man naton, gin-confirm liwat ni Donasco nga sa liog gid man ang igo duha sining nasambit nga biktima, Action Rex. Pero natingala lang kita kay halin pa sang Martes nga nakakandak sang investigation ang SOCO, pero subong adlaw way pagin nakabaton report ang Nokpo kung may slag nga nakuha dito sa salakyan. Way man sila kabaton pa sang inang report nga naigo ang salakyan ni Chris or may igo sang bala. Kag way man sila subong Action Rex sang report pagid nga mapalayag kung pila gid ang exact nga distansya halin sa ginapostingan sang suspect padulong dito sa ginatindugan sang biktima, Action Rex, no? So base layo ng opisina sa SOCO dira sa Nokpo sa Action Rex kun nga ang atiway pa din sila na ginapuyatan sa sini nga mga tingan. Ari si Donasco ako sini. Sa San Carlos, and dun sa malapit yung naganap yung incident. And dun sa pan-checking within the day may nakita tayong dalawang suspicious na vehicle. Although hindi pa man conclusive na ako na dito sa ginagamit as an accessory. Pero ako to sir na suspicious and we're still ongoing
silver green na starek. Okay. So ako pa lang to siya, sir, no? Oo, still ongoing pa as of now. And wala pa rin tayong suspect, wala pa rin tayong established na motive. So, as of now, talaga, sir, yun pa lang. How about the family, ma'am? Nag-coordinate ba sila closely sa PNP, lalo na sa task group na ito? Yun na, sir, no? Sa family naman, sir, inaantay pa namin na mag-open up sila, sir. As of now, hindi pa natin nakakausap yung family personally. So, we're waiting, sir, no, na bukas yung loob nila and they come to us para mapag-usapan din yung mga matters. At sa next ang porosyon sang palayag ni Donasco angot sini. So, ulat-ulat ta ang iban pagid nga investigation nila. Ang report kag balita gikan sa EB Magalona di pagid ma-contact si Tabuhara angot sining tanod nga nasa patay. Dolin pa man nakapong hindi makontak ng hipes ang EB Magalona da. Nagaring lang ang cellphone niya. Kung kamahal ya kay Tabuhara dang chief of police sa EB Magalona. Nga importante na sa iya tani dapat da. Nagtawag man ko. Butang-butang ya sang nukpo da yang chief of police man. Hindi man nakabalo maghambal na siguro na. Maayo ni Action Rex. Kaya lin man sa Morsha. Oo. Idumduman ko na ga dito pag sulod dito. Doon ka okay man tong taga dito. Kasi boto. Ang nainkwentro nila. Todo ka namin man to sa Pambalon, sumong daw naghipo sa iya, ho? Okay, kuha ni siya, deputy sang Kabangkalan, isang tawag mula ni Gasabat. Subong niya sa EB Magalona, para kapon nga pangita ni Action Alvin sa iya, way gid siya katigik, hasta subong. Nagahuni ang iya sining number, ginhatag diri sa aton. Basta busy siya sa text palya? Wala kabalong Rex. Wagid Gasabat, tapos Oakman ang number sang iya sining nga deputy nga si Iliaga. Hindi galing to magambal ang deputy niya kay wala kuno go signal sa chief of police nga si Tabuhara. O gani man nagsudrex ni. Ngayon palabot na ni kay Donasco. Si Donasco naghambal nga hindi Manila ma-reach out. Basi kung hindi na sa chief of police sa EB Magalona? Wala ko ideya, Sunrex. Kita duwa ni kabalita mong update sa ginsunog tubla. Tatlo ka bakhoto nga ginkamuga na nasubong litrato nga ina. Patay bla na sa kwanto kapon? Oo, patay nga na sa puwan itong nag-uniforme pa to. So, sang barangay Tanod, daw wala pagita idigin malambot si Sir Tabuhara. Kasi nag-monitor. Hambal dang taga-nukpo na kay why na iya sila jurisdiction dang ang maghambal ginada si Tabuhara nga hipe. Saan man mo nang hambal dito sa Scotia. Ni Mayor, sino ganing Mayor sa EB Magalona? Si Palangan, sino gani? Si Mayor Malakon? Marvin Malakon? Ha? Timo Mayor Malakon Mayor Marvin Malakon gali. Kabalo kasi Tabuhara Action Rex. Daw inadlaw pala na sa mo. Tigaling kiti pangapakapa guro pero ti trabaho bla daw ka simple malang tani ning pwede pala na sabton ganing cellphone na kiti way man da iban nga magtingog mo siya man lang dapat na mo. Nanawag actually sa ilang hotline, may nagsabat nga this officer, tapos ginpadulungan niya to sa may kundi ng kwarto niya, ay, naglakat gali sir. Damo na bla. So, wait na may Action Rex, tatlo ka number actually gina-contact naton. Isa ang nagsabat, this officer, ang duha wala gin Action Rex. No? Sige, basta magsabat ka sir karon sir, taod-taod lang sir. Yes, basig makahigayon ba o sa Bisaya priya. Makachimpo sa Action Rex. Pakaronan ko rin sa hapon kay mayari man niya nasapon patay sa may Sipalay Action Rex. Kinanglan tabo ni Tingog man mo kay nablang tubling tanom. Hindi ginapang hilo na sa isda. Oo, poisonous na Action Rex. May tao to na sapwan nga kwan ko na lang sa Blaila nga kwan ila sunod ko do kay interesting man black kay ining balita Action Rex ining persona na sapwan nga patay na sa iya sining payag-payag kag sa iya sining kilid ara na butang Action Rex ang tubling tanom. So pag-intindi natin ining tubling tanom poisonous ini
daw ginabutang man ni sa tubig para mapatay ang mga isda. Pa sa tubig. Oo. Ang ugat sina kagang duga amo nang ga-create hilo. Hilo, yes, especially correct. Sa Taiwan, tilapia, gurami. Na muna siya. Dahil po, ni sa may sitio Kalatong, Barangay Kabadyangan, Sipalay. Biktima diri si Jesse Maliosa Jr., 24 anyos, soltero pa ini. Nasapwa ni Section Rex nga patay na sa kilid niya sa ginhigdaan niya dira. Ara ng tubli, pinagapating uto diri nga gininom niya ini. Kay una, gin-attempt niya na nga imnon, agot tistingan kung ano bala punong ipikto haw. Subong amo nang ipikto gido sa kilid niya na patay di Jackson Rex, pero i-check pa ni kung amo ginibang dahilan sa iya sining kamatayon. Ginakontak ko pa si Police Major James Latayon sa Sipalay sa mga opinion. Action Rex. Dugang detalye sa Bantayan sa Action Radio kag sa page masiblag yung truth testing niya against COVID-19 may eksperimento ng Action Rex ang ining tubli nga ini Action Rex. Balita sa po, Action Brian Mordelega report. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:39 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay Aksyon Marlon Hinubia, Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Kay tirahon tayo na dugay-dugay. Ari ang top 10 nga nagapangunaho based sa report gikan sa Provincial Health Office. 1,849 ang kaso sa bugos nga probinsya. Nalampuwasan niya na to. Bali 1,849 subong ang kaso asob kahapon mga kaksyon. Ang previous why ko diya basta nalampuwasan niya na ang record sang Negros Occidental. Ang first dire among San Carlos nga may 328 ka mga active nga kaso, no? 328 kagang nagapangduha amo ning syudad sang Kabangkalan nga may 149 ka mga kaso, no? Nagapangatlo dire nagapangatlo ang Banwa sang Kawayan nga may 135. Ang ika-apat dire nga syudad amo ang Himamaylan, no? Himamaylan bali 131 man ka mga kaso, mga kaakso na sob kahapon, no? Ang ikalima amo ang syudad sang Cadiz nga may 126. 126 ang ika-anom Murcia, Banwa sang Murcia nga may 111. Kagang ikapito amuning Bago City nga may 110 ka mga kaso. Ang ikawalo La Carlota, no? La Carlota may 87 ka mga kaso. Kagang ika-siyam amuni ang Banwa sang Binalbagan nga may 81 ka mga kaso, no? Sang COVID-19. Kagang ika-pulo dire amuning Banwa sang Ilog nga may 74, no? 74 ka mga kaso. Top 20 lang ni Guro. Ang ika-11 among Banwa sang Tubuso nga may 59. Ika-12 nga lugar amo ang Pulo Pandan nga may 54, no? Damo man galing Pulo Pandan, no? 54 man ka mga kaso. While ang ika-13 mga kakson, ika-13 among Banwa sang La Castellana may 51. 51 ang Banwa sang La Castellana. Ang ika-14 dire ika-14 ang Silay, no? Silay City nga may 48 ka mga kaso. Ang ika-15 ginasundan sang Talisay nga may 35 ka mga kaso. Ang ika-16 mga kakson, ika-16 dali lang ha kay gina-check nato ng ika-16 dire amuni ang 16 wala di 16 now do nang islokaw 16 no sige ika-16 dire do why ko di makita ang ika-16 ha
Pero ang ika-17, ang San Enrique may 34. Kag ang ika-18, amo ni siya ang number 18. Dali lang. Kamislo ko. Number 19, ika-19, Pontevedra. 28 ka mga kaso. Ang number 20, ika-20 nga lugar, 27 man ka mga kaso. Iya ka Banwa sang Calatrava. Amo nang pinaka-latest nga report gikan sa Provincial Health Office. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:43 sa nga oras. Sige, daligi lang may tisi anay ho. Kulang ba lang imo? Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19. Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon tarihan ay mga talamyawon tamay lang ang pagpamati kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Great lang si Action Art i-birthday now. O gani man. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. No? And Noel Amar, may lang ang pagpamati. Ginagreet siya man sang happy birthday today ning yes ning hinablo si Rodolfo Taboy Derla, no? Happy birthday Rodolfo Taboy Derla halin sa kay Noel Amar, no? And sa kay Janelle Lumangyaw may lang pagpamati tamyaw lang mama yang gapangimos ni
Gapangimo si Rosemary Lumangyaw kag ang mga manghod ko nga si Jasmine Lumangyaw kag Cassandra Lumangyaw nga gatulog. Okay, sige. Kay Bert Hiraposco Caraballo, may lang nga pagpamati. Bert Hiraposco Caraballo. Sitio Kulatong Lapos na sa Sitio Umas. Okay, sige. Thank you, Gid. Villanueva Rose Lopez, may lang nga pagpamati. Villanueva Rose Lopez, no? Kay Neil Brian Baloes, may lang nga pagpamati. Mga soki, yan ako no sa isda. Kag baboy dira sa Inclaro, Binalbagan kag agisan ni Mamaylan. Ayos, salamat gid Neil Brian Baloes. Alex Montesa, sining niya gatamyaw lang siya sang may lang nga pag-monitor kay Go Wisan El San GR Albao, no? As DJ Fire kuno. Sige. Halin sa kay Alex Montesa. Gatamyaw pagid si Alex Mano sa kay Ma'am Kelly Jelly, Ma'am Vanessa Mayo sang Minnesota kag kay Ma'am Lida Zamora Yamagishi sang Tokyo, Japan, no? Halin sa kay Alex Montesa. And your Quiniol, may lang nga pagpamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia. And MGS Candido Hildore, may lang nga pag-monitor kag happy birthday lang kay Idol Action Art, no? John Resisio, gatamyaman sang happy birthday kay Action Art. And Rodora Syoko, mayo lang nga pagpamati. Rodora, halong kita tanan. Gani man, Rods, no? Thank you, gid Rodora Syoko. Teresa Ixaos, may lang nga pagpamati. Happy birthday kuno kay Action Art. Madam Teresa Ixaos, dira sa Ontario, Toronto, Ontario. Alodja Malich, may lang nga pagpamati kay happy birthday sa kay Glenda Villarosa sang Barangay Sumag. Happy birthday Glenda Villarosa. Alin sa kay Alodja Malich, no? Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang nga pagpamati. Mario Bacauco Irad, may lang nga pag-monitor. Ari lang kami di sa Lakardota, padayon nga nag-monitor. Salamat gid Mario. Kay Janice Hondonero Villarta, may lang nga pagpamati Janice. Kay Christine Minyes Villalobos, happy birthday Action Art. Salamat gid Christine Minyes Villalobos. Kay Legi Villares Archibar, gamonitor lang si Ramon Kaglo si Archibar sang Talok, Bago City. Salamat gid. Thank you gid, no? And okay, saling ni Legi Villares Archibar, good noon ba hindi nagid na iya mayo himo nila diri sa Tabunan Bago, dalagko man akasya sang una ubos man dira pagid old airport ni ilali o ginutod nila. Ayos, damo-damo mga kuno. Kay Paul David Sipida Sumanting, may lang nga pagpamati kay Sir Paul David Sipida Sumanting, no? Ang mga mensahe ninyo hindi ko na mabasa niya. Noel Amar, may lang nga pagpamati kay Renato Toledo. Thank you gid Renato Toledo. Okay, kay Kelly Gilly, thank you gid ma'am, no? Mga mensahe ni nila kay Michael John P. Season. Michael John P. Season dara sa Chato, Ilisi, Paranaque. Great ya lang da si Victorio Hison Jr. kag Christopher Hison, may lang nga pag-timo, no? Halin sa kay Michael John P. Season. Kay Narciso Aganan, gani, salamat gid Sir Narciso Aganan, no? Okay, kay Lavin Pantilio, may lang nga pagpamati Lavin, salamat gid. Kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang nga pagpamati Dennis Richard Tibor Roma. Kay Elmer Itones Regalado, may lang nga pagpamati Elmer. Lorenzo Torimoro Caminia, may lang nga pagpamati Lorenzo. Di ko na mabasa ang inyo siling nga mga minsay kay para madalasa tanin-tanan, no? Maricar Alvarez Barba, may lang nga pagpamati Maricar, thank you gid sa 45 stars, no? Thank you. Teresita Quinto, may lang nga pagpamati Teresita Quinto kay Bilin Salaw. And Merls Labrador, may lang nga pagpamati Merls.
Okay. Sakay Nolinda Auditor Lapos Aguirre. May lang nga pamati. Nolinda Auditor Lapos Aguirre. And okay, sakay Pitotski Di Oga Yungon. Ay pwede Pitotski. May lang nga pamati way ng iban. Doon naman tas daloma. Ilang taon to diyan, isa dalomba si may nabilin to di kay Alin Lowe Himutia watching live sa Linawon Kawayan. Happy birthday lang sa kay Action Art. Sige, salamat gid Alin Lowe Himutia, no? Wala nga pag-monitor. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Okay, aron na. Fredsky Carlos, tamyaw lang di sa Valenzuela, sa taga Barangay Tabugon, Kabangkalan City, si Romeo Labos, kag sa tanan nga taga Tabugon, sir. Salamat gid Fredsky Carlos. Kay Nelenor Bison from Calatrava, salamat gid Nelenor Bison, no? And okay. Kay Nonoy Castaneda, Action Rex, kung ginpangutod nilang mga kahoy dira, tamnan naman nila liwat. At least may replacement kag dapat sila ang patanumon. Ayo. Sige. Salamat gid Nonoy Castaneda. Ayos, sige. Karon naman ang iba na mahinang kalaban, mga ka-action. Standby yan ay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time la uno ng aton oras kadtuanta na yung balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Pinakamadamong kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Nagligad nga tuig na lang puwasan na sa kadamuot sang mga na-record kahapon. Kag Police Colonel Romy Palge, ang Provincial Director daw nagpakigangot na dras kay Governor Lacson Siningaga sa Kapitolyo, ini may kangtanan sa pagpatay sa kay Mr. Marton Cui sa San Carlos City. Kaya Bakson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Sa detalye sining mga balita, Action Mar. Kulang Action Rex ang ining reaksyon ni Governor Robong Lacson sining paglampuwas na sa karamuon ang COVID-19 active cases sa Negros Occidental kon record nagligad nga tuig 2020 kag subong 2021 ang paghambalan. Ang record subong kinakapigining all-time high tagod naggalabot ni sa 1,849 1,849 ang puwasan niya ang pinakamadamo nga active cases sang nagligad nga tuig nga 1,683. Ing 1,683 as of September 28, 2020 ini nga record sang provincial government
sa dalang pawasan niya na aksyon Rex ginakapig ini subong ni Governor Bong Lacson nga mas lala ang kaso subong sa COVID-19 kumparar sang nagligad nga tuig. Mayawat sini nakadesisyon si Governor Lacson sa ginpatigayon nila sining pagsapol upos sa mga tourism officers nga sirad-an temporaryo ang mga resorts, no? Ang mga resorts sa syudad o kung lugar nga may ara sang triple digit nga COVID-19 active cases. Ay order na si Gov Lacson sa kaya Provincial Tourism Officer Ginelind Cordero nga magpag-angot tag sa mga tourism officers sang panuwakag syudad para ipahibalo ining plano sang provincial government. Una, naging pasalamatan sang gobernador ang lokal nga gobyerno sang Sipalay City, ang Sipalay City Action Rex although nga waay sila malakip sa triple digit nga COVID-19 active cases subong, pero voluntaryo ang Sipalay City nga nagpabalong nga temporaryo nga iga-close nila anay ang taran-taran nila siri nga mga beach resorts epektibo subong or was nga adlaw. Muning inisal nga report kanabaton ni Governor Lacson. Ang suggested measures ni Gov Lacson Ano hasta sa ni? Why Paxson Rex ang opisyal nga datos nga nabaton si Lacson kay subong pa lang niya nabaton ining information hali mismo sa may Sipalay City. Gapabalo sa iya nga maga-close voluntaryo no ang beaches dara sa may Sipalay City ang report nga nabaton nga di subong adlaw or buwas nga adlaw maga-umpisa ini. Sa mga lugar naman niya nga mayara sang jutay nga kaso sang COVID-19 subong. Pwede nga makabukas basta hambal ni Gov ipasiguro lamang ginasurod ang protocol nga 50% capacity. Salawan ko ang pagbisita kung report dere ni Negros Occidental Police Director Colonel Romy Palge sa Governor Bong Lacson sa mga agad Upod ni Palge ang mga miyembro sang gintukod nga Special Investigation Task Group o kung SITG upod yaman ang mga miyembro sang scene of the crime operative sa Consoko lang nga nagusisa to sa lugar nga natabuan sa diin patay si Provincial Consultant on Hospital Operations Marton Cui. Na istorya man namon si Palge o galing Action Rex daw wagid sang pag-o sa ginpalayagya magluwas lamang nga mayara si Action Rex sang mando o kon order sa mga Chief of Police dari sa Negros Occidental nga pang sawayon or pang hindi man pwede nga pang dakton hindi pang sawayon ining mga nagamaniho sang salakyan lang away sang plaka isang plate number hindi naman ibag-o sa Negros Occidental Action Rex damo naman sang Chief of Police o hepe nga nagmando siri duwa man maglawig no. Pati mo rin inisal nga order niya kay dito Action Rex sa area sang San Carlos City bla. Tabuan sang krimen hambal ni Palgi atong duha ka mga van to ay tagadaan plate number well plan gito planado kay alas 4 pa lang gali Action Rex ang hapon nagka-standby nakita na to ang duha ka mga van Action Rex na mensyon yaman di nga ang isa sa mga posible anggulo sa saring krimen is politika. Maraming na mensyon niya ang politika why nila nadula. Man pag-isa nga mga anggulo nga hindi lang niya Action Rex ma-mensyon. Sa bahay naman ni Governor Bong Lacson, may mga information nga ginistorya sa iya ni Palge at hindi pa pwede mapalayag sa publiko. Ara pa lang sa ginatawag nga preliminary pa lang, very preliminary pa lang ambal ni Gov Lacson. Gapati man siya nga well planned, kagambal ni Gov, only expert can do it. Ang mga eksperto lamang sa pagpatay sa taong pwede magkahimo sini.
Pangkot kon bala may plano nga magtanyag sang padya o kon reward money no sa sinuman nga informante nga magkahatag sa information para mahibaluan kamadakpan yatong nga triggerman. Ni Gov, wala pa ina ginaistoryahan pero sa ulihi kon makabuligid man ina sa pagpadasig hatag sa hustisya nakamatayon ni Marton Cue, posible, maybe aman ang hambal sang gobernador. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Life Extension na Vitamin D3 nag-supplement sang vitamin D para sa ikayong lawas naton kag magkapabakod sang aton sining mga katulanan. Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO Task Force Market Disiplina nagsugod na sa pag-operate sa tatlo ka mga dalagko nga mga merkado diri sa siyudad sang Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric? Oh, where are you? Do wala man ka sulod na da? Oh, ara ka na? Oh, I'm here. Ah, okay. Okay, Why the switch storm is not on eh. Ang gani man. Ayo di purma. Hindi amo. Ano to, your? The turn on is off. Ah, okay. So, the turn on is off. Yes, that's why. The off no is earth. on. No earth. No earth. Ayo di purma. Hindi amo. Ang oras tao daw, ginaalas lang oh. Gani, aras sa tao ko lang kay tirahan na lang Lunes, kadlaw, hasta sumaksyones kinapatuman na ang striktong health protocol sa tatlo diri kadalag ko nga merkado sa siyudad sa Bacolod ini ginapatuman mismo sa Bacolod City Police Office. So no sa kay Police Lieutenant Colonel Esteliada ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office kining Task Force Market Disiplina nagasentro karon sa tatlo diri kadalag ko nga merkado sa Bacolod ang Burgos Market, ang Libertad South Public Market kag ang Central Market siling ni Police Lieutenant Colonel Esteliada ang Operation Chief sa BCPO nga may mga police action rex nga ara dira mismo sa entrance nga mo ang nag-remind sa mga bumanakal nga magsulod nga kinahanglan sundon ang health protocol nga ginapatuman sa siyudad sa Bacolod Action Rex kag mismo ang bumanakal nga ara na sa sulod may ara man nga enforcement unit nga mo ini naga-monitor kag nagalantaw sa mga bumanakal amo sa mga nagabaligya kung ginasunod nila ang health protocol kay once ka makita nini sa aton nga mga enforcement unit nga ara mismo sa sulod kami ang sa PNP ini sila ang tagaan sang citation ticket bilang violasyon sa pagsunod sa health protocol. May mga report gyapon nga nagalabot man sa ato nga okay lang magsulod sa mga merkado bisan wala ka face shield. So nakabalo naman kita nga may ara kita regulation alin sa National IATF nga dapat while in public places may ara kita sang face shield kag face mask. Pag hindi na pwede sir kung nakasulod ka sa merkado, hindi ka pagsoksok sang face shield, face mask lang. Oo, kinahanglan duwa gina sila to include din nila sa aton nga mga nagapalakal
ginapapraktis naman pati sa aton manog baligya. Dati di man kita gusto nga di man kita mas makasiguro nga sila hindi sila carrier sang kagaw kag through their anuman sa iba or ma-contaminate or maka-infect sila sa iban. For source parayag ni Police Lieutenant Colonel Estrellada ang Operation Chief sang Bacolod, PNP. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magban, report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Kantuan tanay balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa syudad naman sang Cadiz. Ini may kang tanan sa arestado blang duwa ka mga persona niyo pagkatapos ang 13 katuig nga ini sila ang nagapangatubang sang kaso nga concubinage. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Rodrigo Tib. Sa detalye, Aksyon Roger. Action Rex gindakop sa makatapos ng kapulisan ang mag-live-in partner sa diay nagapangatubang sang kaso nga concubinage sa mga 13 katuig nga nakaligan sa gipapanaog gining warat sa sang korte. Gindakop ang alas 2:25 kontak na sang hapon kahapon, Abril 14, sabay sa Kasinta Bulo-Bulo, Barangay Tegluigan, mo Santay Husit, Simbi Panoy, Isay Son, 51 anyos sa edad, kag Nayalin Gonzales E. Di Jose, 39 anyos, residente man sa nainabitan nga lugar sa Sinta Bulo-Bulo, Barangay Tiglawigan. Ini sila ang may nakapinding warrant of arrest, may criminal case number 7327 sa kaso nga concubinage. Gindalan taon na ito reaction Rex, inisyagli ang pag-commit mula sa lalaki sa isa man ka babayi nga nagaupod sila ngati wala sang legal marriage tungkol kay may asawa ang lalaki. Kag lain inikaliya sa adultery nga tiging commit iya sa babayi nga nagpanginlalaki. So muna ang kaso nga ginatubang sa sinikag na pasulod sa gyapon ini sa Republic Act 9262 ining violations against women. Ang duha ginapanugutan sa korte nga makapiyansa sa 10,000 ka pesos para sa ila kini nga temporaryo na kahilwayan. Nakapit sa October 31, 2008 ang ila sini nga warrant of arrest nga ginpirmahan ni Honorable Judge Rolando Ramirez sa Municipal Trial Court in City diri sa may siyudad sang Cadiz. Para nila karon nga detinado sa may sang PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Diri sa Aksyon Rodrigo Tib report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kais nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagpi. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad. May lang nga pagpamati kay Ilino G. Serna II, no? Kay Ilino G. Serna II. Kay Teresita Orita Kahuraw, may lang nga pagpamati. Paring Alexander John Terwell, paring Jingo, may lang nga pagpamati. Steady lang da siya. Paring Jingo John Terwell kag sa bugos nga pamilya, no? Kay Rosalina Arellano Espadero, may lang nga pagpamati. Kay Hans Pons, salamat gid sa information, ha. Gina-check na da subong sa amon sining patrol. Kay Hans Pons, salamat gid sa imo sining information. Rodo Rasyo ko, salamat man iha. Sige lang alang ako sa tiyempo diri sa ato sining pagpangalagad. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili Gidamang Malugay. Upod na kay Aksyon ang Defensor. Sa kinandan ako ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. I love you so. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!